views, controversial kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian del isa, Aksyon Hotline, Aksyon Hotline, Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. 9 minutos nakaligad sa tak ng alas sa 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong aga naman Bacolod, good morning Philippines. Yari kita sa isa ka signifikanteng adlaw. Unang adlaw sa bulansang Nobyembre tuig 2022. All Saints Day. Aksyon Hotline. Dari kita mag-sentro sang ato sa ding talakayan may kantaran sa adlaw sang mga santos. November 1, 2022, masako-sako ang mga ka-aksyon naton sa bugos nga Pilipinas. Wais ang trabaho sa may talatapan sa gobyerno. Ang kalabanan nga mga ka-aksyon naton nagabiyahe pa sa ligid nga mga tanion. Agod to nga makahingagaw pauli sila sa tagsa-tagsa ka mga probinsya kag makaupod sila sa pamilya sa pagbisita sa ilas ring nga minatay. Aksyon Hotline. Inyo ka-aksyon Marlon Hervoya sa Martes nga pagpangalagad sa kalan sa gayapon sang regular nga anchorman Aksyon Artay Hupon. Ako naman Aksyon Marlon Hervoya. Dari kita sa Raselintara magatutok sa ato sa ding special coverage sa Todos Los Santos. Aksyon Radio Bacolod, Todos Los Santos, special coverage. 10 minutos nakaligad sa tak ng alas 8. On standby na ato sa mga action unit reporters sa naman nga bahin sang probinsya sa ato sa nga patrol with action Eden Aboso. Temprano pa nga nag-usisa, naghibalo sang sitwasyon sa mga pampublikong sementeryo. Ang Burgos sa Public Cemetery, alas 6 pa lang kainasang aga, may pila ka portion sang dalan Burgos ang temporaryo nga ginpasira no sa mga salakyan. Kagabi pa lang mga kaaksyon magluwas sa mga negosyo, baligya bla bulak kag baligya kandila, porte man ang baligya na isang ining ukay-ukay. Aksyon Hotline. Burgos Public Cemetery sa Patrol Action Eden Aboso, mga checkman Rolling Hills Memorial Chapel sa Valley of Peace, kaiban pa sa ring mga sementeryo. Aksyon Hotline. Tabayan naman sa South area sa surad sa Bacolod sa Barangay Sumag Public Cemetery Action Dale Salazar, unay humnan ang Handobanan Public Cemetery sa area sang Alihis. Aksyon Hotline. Sa Alihis drama ka-aksyon may private man nga patio o kon sementeryo. Sa bahin naman sang ato sa ring NOC PPO, i-check man dugay-dugay, naka-standby man aksyon Lord John Diaz sa Bacolod City Police Office. We have aksyon Eric Magbanwa kag sa southern portion sang surad man sang konsang probinsya. No, sa pilaban sa mga sementeryo dara sa may Kamankalan sa Ilog kag Kawayan, naka-standby man sa aksyon Alvin Graba. Aksyon Hotline. I-action Jezel Minardo, mag-check man sa pilas sa mga areas. Ang ato sa mga out-of-town reporters, nakastanabay naman dara sa mga Northern Negros, San Carlos, Calatrava, Tubuso areas. An action Nelson Paternio sa bayan sang Escalante, Sagay, Cadiz, kag Banwa sang Manapla, action Roger Gutib, Himamaylan, Binalbagan, Hinigaran, kag Pontevedra nga areas, action VJ Pasible. Aksyon Hotline. 13 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Hindi na ta magpaligoy-ligoy pa. Umpisahan ta na mga ka-aksyon. Ang pag-arangka, unahon ta sa Aksyon Dale Salazar dara sa area sang Barangay Sumag. No? Kay ang Sumag Public Cemetery mga ka-aksyon, isa ini sang gidadugukan man
no sang ginatos kon linibo gani ka mga nagabisita sa ila sa nga minatay. Kung dumduman tama ka aksyon nagligad nga mga tinuig, no? Nagligad nga tuig, di bla bagod sa epekto sang COVID-19, ginpasirato anay ang mga sementeryo. Wa ito anay gindumalian to anay ang mga tawo nga magbisita sa mga sementeryo kay grabe to ang atraka sang COVID-19. Ang provincial government sang Negros Occidental kag city government sang Bacolod City amo gitong nagmando mga kaaksyon sang temporary nga closure anay sa taran-taran nga mga public kag private cemeteries. Umpisa to nagligad nga October 30 tubtob November 2, 2022 sa tuyo nga mapunggan ang pagdugang damo sang kaso sang COVID-19. Action Hotline! Subong nga yari na kita sa matabat nga paghalog na sa mga restrictions, partikular ining pagsulob pagsuksok sang face mask, lauman ta mga kaaksyon nga damo ni sang mga bisita sa ila sini nga mga minutay. Kung Negros Occidental kag Bacolod ang hambalanta, may mga istorya, may mga pinasahi kag signifikante nga istorya mo kon patyo lang paghahambalan. Diri sa Bacolod nga daan, isa dara sa nakakuha atensyon, Luzuriaga Family Cemetery. Although nga gintinguan kun tani nga malakip ini sa Guinness Book of World Records bilang nagaisahanon nga sementeryo sa tunga sang dalan, pero daw ay ni matigayon. Action Hotline! Kita nyo man guro da ang patio da skilid sang dalan daho, no? Sa may area sang Burgos, sa kilid na sang Burgos, mga kaakson, Lizares Family Cemetery, ina siya. Ang Lizares Family, isa sang pinaka-prominente nga pamilya diri sa Negros Occidental. Kay man sang una, ilan na da property? Action Hotline! Ilan na sa una asyenda? Hindi mo na pwede kay ilan na yung lugar na mo. Tinauna na yung sementeryo, da mo na. Nga ang sementeryo ara gihapon da sa tunga sandalan sa piyak kag piyak wala tuo ginalabayan sang mga salakyan. Action Hotline! Plus also this is Size Action Radio Philippines Standard Time muna tama ka Action Dale Salazar sa ng area. Acción Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. I-check ta southern portion sang Bacolod. Kamusta huntang area ni Action Dale Salazar? Action Dale, kamusta na subong? Please come in. Action Mar live kita subong nag-report diri sa may sagwa sang Sumaga Catholic Cemetery diri partikular na sa may purok medalya Milagros sa barangay Sumaga Action Mar diri sa Bacolod City no sa isa ini sa mga patio sa sur nga bahin sang Bacolod City under sang police station number 9 location daton subong tay ari kita diri sa entrada sang sining Catholic Cemetery Action Marlon makita adri naton earlier nga nag-amat-amat naman ang pagkadto sa mga pumuluyo pagbisita sa sining pasto para mag-sindi sa kanila Action Marlon dili pa lamang sa sagwa sang Sumag Catholic Cemetery makita naton nga tinagaidas man ang mga magagmay nga mga negosyante mga nagabaligas sang bulak kag kandila nga ti amo nila sining ginatanyaga putod sa mga individual nga magapadulong no kag magabisita sa sining patio Action Marlon. Nakita naton nga tisubo nagatingka lang init kalabanan diri sa mga nagbisita. May bit-bit nga payong Action Marlon na lakit man nakasuksok sang kalo para at least protected man ang ila sinikaw galingon sa init nga panahon Action Marlon. Subong diri sa may sagwa sang dalan diri sa may Sumaga Action Marlon may duwa diri ka mga traffic aid nga gin-deploy ang Bacolod Traffic Authority Office nga muni ang magagiya sa mga motorista
dati mat-andri naton nga normal pa man so far ang situation kay earlier ari diri si Police Captain Rondel Tapang ang hepe sa Police Station number 9 nga tinapahayag nga normal kaya so far subong nga martes ng aga ang situation diri sa may Sumaga Catholic Cemetery Action Marlon. Actually diri sa may Sagwa may ari diri sang barrier nga gipahamtang ang aton sining Bacolod Traffic Authority office kag dito sa punta may ara sang slow down ay di may ari diri sang Bulutuan Action Marlon kag diri sa Piak Panapa may ara man sang slow down no nga signage nga gipahamtang sa tunga sang dalan Action Marlon. Earlier may mga single nga motorsiklo nga mag-attend sa Marlon nga magsulod diri sa may area sang Purok Medalla Milagrosa pero gin saway sa aton sa mga barangay kanod kag pila ka man nag-obtent ng mga traffic enforcers kay hindi pwede nga magsulod ang mga single diri nga motorsiklo kay kin nakita naton diri sa lugar may pila pa di ka mga panimalay sa sagwa sang Sumaga Catholic Cemetery para at least hindi bala magginutok no nga may motorsiklo nga nagasulod may nagalinakat ng mga residente para likaw man sa aksidente Action Marlon. So temporarily ang mga motorsiklo nga nagaparking nga tiyang ilasing service single dito Action Marlon sa Piak Panapa sa kilid sang mga nagabaligas sang Bulak kag Kandila dira sa subong temporarily butang sa ilasing nga mga motorsiklo samtang may pila naman ka mga private nga mga salakyan ngiti diri sila sa kilid sang dalan no naga-parking samtang naga-bisita Action Marlon. Actually ang iba wala man nagadugay wag nga makasindi amat-amat man sila pull out diri sa area Action Marlon kag makita naton sa sulod no damo sa gihapon sang mga nagahingagaw patinlo sang pansyon sang ila sining himata ay iba nagapabinta, nagapalitering, kag tiyang mo na iba nagapangkawan pasang mga silambon no kay ti iban diri nga area ti tuman balak sa Damol or Dabong pa ang mga ang hilang mo Action Marlon sa sila matinion masulod kita no sa Sumaga Catholic Cemetery hamon subong ang alagyan going dito sa area Action Marlon kita mo no halin sa entrance pakadto diri sa pasulod no may mga gagmay diri nga mga panimalay nga ti baligya no sang Bulak sa Silema Tinion Action Marlon. May nakita ko diri earlier nga may ara man sa nagabaligya sang Halloween nga mga mask no diri sa kilid. Makita nato na rin may kandila no sa kilid diri sang panimalay Action Marlon. Doon ang nag-offer siya. Oo, may bukas nga mga tiyangge kag ti amo na siya ang negosyo diri sa mga residente especially sa Fiona sang natig Kalalag Action Marlon. Namalikin na nakita ko no nagabaligya sang pila ka mga Halloween nga mga mask no Action Marlon na makita ko. Sundel barel mga Halloween nga mask ang presyo ang sundel sang Bulak kag kandila dira sa area sang Sumag palariho palariho tanan. Wala pa kita nakapamangkot. Ang subong presyo na isang kandila dili ma'am. Mahal gusto ko nga mahal ang kandila. Pero kay mahal man din kandila. Ang saka presyo. Compare naton mga previous nga Kalalag mas taas doble. Oo. Ano ining white ma'am? Pagkilan sa subong ang presyo. Kilan sa subong ma'am? 7 isa ka bilog. Ang pinakgamay. Pulo. Ari Action Marlon ang sperma Black Action Marlon pulo ini siya and then ining 2.15 pilo nagiging kung presyo Action Marlon tiya mo na ang iba din mga factors kay natin na mention man sa pila diri ka mga negosyante ngati ang gasolina isa ina sa factors Action Marlon ngati nagsaka man ang baligyan ay isang Bulak kag kanila subong nga tig Kalalag. Ini mga mask ni ma'am tag pila niya inyong 60. Uso pa man subong ang baklanay subong ma'am. Dato ikaw amo ginamit mga last nga mga tig Kalalag tag pila pa niya presyo ya. 50. So may mga pulo tug 20 nga pagsaka. Nasa Marati nagasaka man ang mga raw materials sa kumbaga nagamakalman. Kulang sa bakanay ka sa Persia. Tag 29 subong 49. Grabe yung pagsaka ba? Doble?
Okay, iba na Action Marlon, nag-ano man nag-online shop man may mga shipping fee pa na nga ginatawag, may mga patong-patong pa na especially kung mga bulk orders ang imo sila nga backlog natin pero at least sa maka-piyan man no ining negosyo, especially nga damo kaya sige hapon subong sang mga Halloween event ban nga ginapatigayon diri sa may syudad sa Bacolod. Sige, mapadulong kita pasulod. Thank you, good mama. Oo, padulong kita diri sa may sulod sa Catholic Cemetery, no? Diri sa may barangay Sumaga, Action Marlon. Nadi kanyo bisan may mga gagmay nga mga bulak nati doon na prepara na bala no nabutang sa iya kasaging anong tawagan ni sini ang saging na Black Marlon nga ginaungutan kamo na siya ang nabutang may mga arrangement nga naka-plaster no hati alin sa entrance pakadto pati diri sa entrance ang patio damo sa gihapon sa option lang aton sa mga kauturan na para pangita or magbakal or mag-negotiate sang bulak nga ila gusto nga ihalad sila sa mga nagtaliwan nga himatason Marlon. Ang Aksondel ang naganegosyo asang kandila kaga bulak ang kalabanan sila sa ila tag-iyaman sa sirang balay. Iya Marlon. Kay wala tuo ang balay no? Oo, wala tuo ang balay diri sa may medalya Milagrosa no kagati ari gani may nagabaligya man sang bulak no dili na gid mismo sa entrance sang sining patso Action Marlon. May ari kita diri medic sir ka ba ang medic sir? May medic kita diri Action Marlon no nga naka-standby diri mismo sa entrance sang Sumag Catholic Cemetery. So far wala pa may nagpangay sa mga bulig. Anong sitwasyon earlier sir? Bali Nang galingin niya ulo. Lingin niya ulo. Tigulang na or may edad? May edad na. Senior citizen? Yes. Anong disposition siya sir? Nagkaway? Nung papungko lang siya danay namon. Kagin pa-check ang iyang BP. So far so good. Ara man siya sa normal condition. For now, naka-standby man lang kita kabay pa nga wala may mga nitong. Okay. Pero tapos sa visit sir or managsulod pa lang sa patio? Nakatapos sa visit. Sige, di ka magaling nga rescue or ano? Sumag Bastro. Sumag Bastro. Yes. Ate sige Action Marlon no. So sila ni subong ang in charge no. Diri sa may Sumaga Catholic Cemetery. Temo ni no ang panugyan bala ni Dr. Ana Maria Larni Cornana ngati sa mga katigulangan kuno mga maintenance gani dapat inigid pagtalimtan no especially nga magbisita sa patio kag dapat ang payo Action Marlon present din no kasi subong nga panahon grabe ang init no hindi parehas bala sa tinalikdan nga may naglaw nga nagaulan-ulan ang aton sining nga paniyempo diri sa may syudad sang Bacolod. So according diri kay Police Captain Rondel Tapang Hepe sang Police Station number 9. Gina-expect na Action Marlon ang peak sang tawo mga around 3 PM kung din bala daw maguluhandong na ang sitwasyon kag hindi na ba tanto ang init no pero subong ma-observe nato nga nagaamat-amat na gidman sulod diri ang mga nagabisita sa may Sumag Catholic Cemetery. Oo, sa entrance sa entrance no, daw gid man tanto silang gina-check pa ang nagasulod. Okay naman lang makadiretso sila enseguida. Yes, Action Marlon. So far, wala naman sang hindi pang stricto diri ang pagsulod, wala nang ganitong frisking nga nagakatabo diri sa may entrance. Pero kay na may mga men in uniform kita diri, mga kapulisan nga nakabantay man no diri sa may sulod sang patio. So dili ko mang Action Marlon kay na dumera sang misa or nagapadayon siguro dira sa unhan no sa sining patio. And then ang pumon no hindi man ang mga nagkaladula ng mga nicho Action Marlon may mga pumon diri sa kilid lapit lang no diri sa entrance ayon sang Sumaga Catholic Cemetery. Actually sa imo diri pagsulod ang imo sining malantawan diri Action Marlon ang mga mga naga-racket or naga-sideline naton ng mga kauturan diri sa Sumag Cemetery natin ang pagpaminta, ang pagpanghawan, ang pagpanghilamon Action Marlon nga kada serbisyo may araman sang kanya-kanya nga rate action Alas 8:27 Action Radio Philippines Standard Time Sumag Public Cemetery ang inyos na pamatian nga situation sa report ni Action Dale Salazar sa sinigid nga matalion
kung nakuyang kung sa nga mapanugyan mas maayo subong mo kadto aga ikumpara ta karon sa udto nga mainit-init na kag sa hapon kay ginalauman ka basi kung sa hapon ang pagdagsa sang damo-damo nga mga tao. Action Dale napiaran ko bala nga mas damo pa naman gid ang nagasuksok sang face mask no ikumpara sa way. Yes, actually, Marlon. Kung makita natin nga may mga individual pagid man nga nagasuksok sa gihapon sang face mask nga di do optional naman since outdoor ang aton sining setup or ang venue, pero may mga individual naman niya nga wala na gid nagasuksok sang face mask sa pagbisita diri sa may Sumaga Catholic Cemetery Action, Marlon. Pero depende kay makita naton nga may mga katigulangan hiti basi di mga immunocompromised black Marlon, may mga existing nga balatian, ini sila extra careful gid kag nagasuksok sang ila sining face mask sa pagbisita sa sining patio action, Marlon. Exactly sa sulod no, dahil lang gid may kitang ang live no, diri sa may Sumaga Catholic Cemetery, pare may police nga nagabantay no diri sa may sulod kag sulusako pa ang pintahanay sa sulod sang sining patio action. Amat na Action Dale nagasingka lang init no. Actually, init actually, Marlon. Init na? Nagapaligo na ako galing sa balhat. Oo, kung makita mo din yung sitwasyon, ang Sumaga Catholic Cemetery natin, daw stay man mala sa Burgos, no? Nga patio, nga tangkas-tangkas man, pila man ka-layer, ang mga nicho, no? Dili sa may Sumaga Catholic Cemetery. Areo, nag-happy kag balik you home, ang pila dili ka mga... Gawit pala ho, gawit pala. May sheen na siya. May sheen na siya. May sheen na siya. Siya nang earlier, ang in-interview natin Action Marlon, nag-sa sideline diri sa may area sa Sumaga Catholic Cemetery. May pila diri ka mga pamatanon, ngari man diri sa sulod dati extra careful sa pagpasibi mga kabataan man din sa mga naga-sideline sa sulod sang sining patio action. So far wala pa kita diri sa mga reklamo nga nabatian nga nagkaladula ang ila sining ang pansyon sang ilang sining himata action, Marlon, na kang so far so good wala man sa mga untoward incident nga na-report sa bahin sa aton sining Police Assistance Desk subong nga Martes sangaga. So dito na lang, Police Station number 9, tatlo literan ka mga cemetery, ilang sining ginabantayan ang Forest Lake, ang muna siya ang bago, and then sige hapon sa Barangay Sumaga, and then ang Sacred Heart Memorial Park, another private cemetery, kag ay katatlo action, Marlon, ang muna siya ang Sumaga Catholic Cemetery. So far, amo ini ang observation kag situation report nga madulong sang patrol karon nga Martes sa sangaga. Para sa todos Los Santos special coverage sa Action Radyo Bacolod, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. Salamat Action Dale, sitwasyon dara sa mga Sumaga Public Cemetery, matulutaw pa kag smooth no ang sitwasyon dara subong. Way isang stricto nga pag-check sa mga nagasulod dara sa may entrance. Okay gid, no problemo. Action Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. Sa sarili mga tanion, check ta naman ang sitwasyon sa area ni Action Eden Aboso dira sa may Burgos Public Cemetery. Tinibaluan ta naman ang Sumag kag Burgos Public Cemetery. Amaning pila ka mga patio diri sa Bacolod nga tangkas-tangkas no ang mga pansyon. Pila ka layer gito sa Sumag, kita ko daw mga anom. Ti mo man diri sa may area sang Burgos Public Cemetery ho ugaling. Ang sitwasyon niya sa Burgos Public Cemetery, why na ginapadugangan da ang lubong kay manti may plano na nga hawanan na da bagod man sa gintukod nga the Upper East. I-check tama ka-action, we have Action Eden Aboso. Action Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. Yes, sa nga area Action Eden, kamusta na subong, please come in. Action Eden Aboso dira sa area, ibalikan tayo sa Action Eden dulang yes rin nga signal. Standby man na sa ato sa rin mga action unit reporters sa Southern kag Northern Negros ka i-check ta ka muna dugay-dugay. Action Eden, kamusta subong da, please come in. Good
morning, Asin Mark. Next na nato mga kasyon. Live sa karon sa may bahin sa Burgos Public Cemetery. Kay isa ka Catholic Cemetery dito sa may Dalan, Burgos. Di syempre, Asin Mar, as what I've mentioned, tigina, halin dito sa may Bangga Patsyos, dito sa may Station 4. Temporaryo, against siradan ang dalan para sa mga nagakadto, dito ka nagbisita sa himata nila, dito sa may Burgos. With us, Subong Action Mar, Police Station 4 Commander Major Richie Gohi, para makapangayo sa dugang update. Sir, good morning, live sa Radyo Bacolod. Sir, as of now, sir, kamusta ang aton sining sitwasyon dito sa may Burgos? Yes, good morning. Bali, Subong, normal pa man. Gamatamat ng mga tao sa sulod. On place sa aton na security preparation, in coordination sa aton barangay, may mga tanod man sila ginugment. Ang posto may ginugment man, at the same time ang bitaw. So may ara man kita fire truck na halin sa Bureau of Fire, may ara man kita dire DPWH. So with regards naman sa sa mga na-recorded nga incident kagapon, may dire sa Catholic Cemetery, may isa ka 63 years old na lalaki nga nagsindi nga dagdag sa aksidente siya na dagdag na dalawang. So yes, so ara sa upper side ang iyang himata. So pag sindi ya kandila masakag din siya, so nakakadali na. So gindala siya sa rescue ta sang Villamonte sa hospital, sa regional hospital. Kay ara man to iya bata nga nurse. Sir, kamusta regarding bala sa health protocol? Siyempre, sir, kayo maging pagwa naman nga optional ang pagsuksok sa face mask. Kamusta, sir, diri ang mga pumuluyo nga nagkakadto sa sementeryo? Almost 90%, no? Hason ma-obserbaran taga wear with face mask. So may ara pipila ka mga tao nga wala ga wear. So sang gina-caution ta sila. So kabalo man sila nga basta ara sa open area, optional man mag-wear face mask. So wala ta na lang sila ginapilit na mag-wear, no. So pero mga halos tanan ga wear man face mask. Pero how about sa entrance, sir? May mga nag-check temperature, may alcohol sa entrance ang Bali wala, ang gina-check ta lang ang mga ginatumbilian na dalon sa sulod sa patio, like mga bladed weapon, mga playing cards, mga alcoholic beverages, at mga music, no, nga mga loud music ginabawalan sa ina. So amo lang ginatutukan sa ang PNP kag sang mga force multiplier. With regards sa mga alcohol, makita ta mga individual kadalaman personal nilang alcohol kag ang ilang mga sanitation may ara man sila bitbit. Sir, pila gani ka sementeryo sakop sa imo AOR? 5 na, no? May ika-anom galing kay wala pa nag-open. Amo na diring Burgos Public Cemetery, Catholic Burgos Cemetery, Rolling Hills, Palm Heaven, kagang Green Hills, iya ka Chinese Cemetery. So ang may isa pa tada ka cemetery na wala pa bala na lubngan, pero ara man lapit sa Rolling Hills amo ng Stone Hill. So bali subong 5 pa lang. So tanan may pads ni sir? So tanan may nakadeploy kita nga pulis kag mga barangay tanod, gin-coordinate man to sa Estepania ang sa tatlo to kapatyo nga ginamanan man sang pads. Sir, actually action Marlon, so diri bala kay TV bagin sira daming dalan. Do ka mainganyo, di mo sila mainganyo. Do maano ka bala nga pagsulod mo diri wala labot sa mga nagabaligya, ti syempre common may nagabaligya bulak, may nagabaligya sa mga kalanon, mga fishball. Pero sa other side, Action Mar, sa tubang sang Burgos Public Cemetery, kalaba iya sang raya sa nagabaligya sang ukay-ukay. Sir, ano sir man, may permit na di sila or allowed na di sila? Kung na sitwasyon nila dito? Oo, early pa na sila nag-put up. So nag-top man kita sa Operation BCPO na maka-connect sa City Legal. Para ma-verify kung may mga nakakaigo sila nga permit. So kagina may nakadeploy ta nga ang XO sang tanod sa Villamonte, wala man sila idea kung nakahapit sa barangay. So ginatawagan ta si Cap Flores, wala siya sa Sabat Subong sa atong tawag. Pero last
year, sir, kung madumduman ta, may ari man ni sila, sir. Last 3 years, wala. Kaya daw close aton patio. So, subong lang din. Pre-pandemic, sir, hindi pa ka to ikaw, di gali ang sir, no? Pero daw, subong gid lang ni, subong lang ni Action Marlon, na may nag-display dito ang mga tawo nga halin sa sulod sa sementeryo, kung tapos kung magpakadto di sila kung halin ka Action Mar dito sa may Lopez East Bingadalan papanao di Burgos ang sa poo puro mga bulak bakal ka di danay masulod ka sa sementeryo pagwa mo tabok si pili-pili ka danay isang mga ukay-ukay may sapatos may bayo may mga stuffed toys Action Mar amo na ding sitwasyon nila subong. Pero sir, anyways, anong oras gina-expect niyo sir nga mas magdamo ang tawo? Maghapon-hapon siguro. Kay subong pangagahan daw mga rough estimate ara pa lang sa mga 1,000. With regards naman sa lapad mandalan ta, hindi man gid ma-covered sa both side nga gabaligya kaya 4 lanes na be. So hindi man gid congested ang aton dalan. So safe man ang aton mga patio goers no na mga kauturan na magbisita sa ilahin mata. After what time ni sir close ang aton dalan? Nagstorya ko kay Liba, ang hambalya lang 6 AM i-close, wala ko ka pamangkot ako until what time ma-close. Yes, loob lang na Pero anyway sir, mga nato ni sir handa man ni sir ang aton sino mga kapulisan nga ara dito sa may entrances ng patio. Yes, kay may ara anda puso do 11 sila kabilog duty subong. So gina-advise na tumabutang sila duwa-duwa ang the rest ma-rubing maupod man sa pulis ta rubing sa sulod ta. Okay. Sir, lastly na lang ang imo sini panugyan, imo sini advisor kag reminder sa aton sini nga mga nagabisita di sir sa Burgos Public Cemetery. So kung magkanto magid kita sa patio, hindi lang gid kita magdala sang mga mahalalon nga mga alahas, magdala damo kwarta. Ikaduha ginabawal taman ng magdala sila makahulubog nga limnon, mga playing cards dabi, mga mahjong set bawal na no, pag mga loud music. So kung magkadto kita sa patio, dala lang kita enough water para hindi ma-dehydrate. Tapos kung may maintenance na nga daan, imno na lang. And then may mga edad na dapat may alalay gid, may maupod gid. Kay like what happened kagapon, may aksidente kita natabo no. So gina-remind naman na sila magsulod na hinay-hinay lang kay danlog pang sa sulod patio kay medyo basa pa. Sir, thank you so much. Action Marlon, Police Major Richie Gohi, ang Station 4 Commander, nga ari gid subong naga-oversee gid sang lakat sa sitwasyon diri man sa bahin sang Burgos Public Cemetery Action Mar. Actually kadamo di sang mga nagasinulod na amo ni nga mga inoras kahit alas na Action Mar manugnay na. Usually yung iban amo ni nagabisita sang sa magpahapon-hapon pa or magpagabi kay daw hindi man gid amo na well lighted bala ang sementeryo ti kabudlay kesa. Pero hasta subong sir no sa sulod sir hindi gid well lighted sir no. Kagabi mga alas 6 nag-close ng duha ta ka patio di sa Burgos. Okay. Kay Dulom. So ay nagapasulod ang poso. So most probably karon sir base masira man alas 6. Man na oras. Pero sa mga private cemetery ta, kagabi na monitor ko sa 12 may ara pa tao. Midnight. Okay. Thank you, good sir. Action Mar, tiyan mo na nang may ara base magsira karon alas 6 hinagaw na natin sini mga action pero actually hasta pa man buwas sa aga ang pwede pa man buwas pero sir ay last na lang gali sir sorry. Ang diriya buwas sir open na. Close plug yapon no. I-confirm ko lang kay Major Liba kay ang ginambalya sa akon pizza 1. Okay. Pero tomorrow pizza 2, I don't know kung may temporary closure man follow up ko lang siya kung what time man may open karon. Kay dito ba sir full blow na face to face classes man mo. Sir thank you liwat. Nati amo na ang Action Mar. Ang area de mangoton na kabala dali di danay ta.
Mangkoton ka ni sa Gabaligya. Diri ka tubang ka diyo. Na, upod ka diyo. Ay, Dalagid, Akson Eden, na dula si Akson Eden Abuso, balikan ta sa mga ka-Akson Burgos Public Cemetery sa Saligid nga Matalion, ang area ni Akson Eden Abuso. Along kay may hara sa nagdagali kahapon nga gasaka sa pansyon. Akson Eden, sino nang istorya mo subong? yes, ready action maro ang bata ang Baligya. Kita mo ning bulak yung Baligya. Ho, mangkoton sa nila nga tagpila gal ganang ilang ning bakal pa diyo. Perfect. Ano yung mga ngalan to? Hindi ko pala pangalan. Basta ngalan mo? Bibe. Ako, yung mga ngalan ano? Lori. Pledad mo? Atonte. Taga-diin ka mo? Taga-araw. Taga kami natay ka Baligya. Yung ka mo din, ano? Sinupod mo? Mama. Tagpilay niyo Baligya? 30. 30? Tida mo na nagbakasi niya gina? Oo. Sino nang mo sa mga bulak niya? Si Mama. Okay. Data mo na binta mo? Jutay lang? Jutay pala? Nagmahalang bulak. Sige, tibitara sila, bakal din sila sa mo. Bakal ka mo din bulak. Alas ano ka mo din nag-display din yung bulak? Alas 5. Ay, 5? Tapos ka mo din alas ano karon? Karon guro sa gabi, mapuli na. Di ninyo yung mga minataya. Para lang daw. Araman sa Salada Burgos. Sige, bligyan na ta. Thank you again. May update na si Sir Gohey, Action Mark, kay damo wala motorista ka pamangkot regarding sa road closure. According kay Major Liba, 6 to 6 to, ang closure subong. Pero buwas kong damo, pagyapon kuno tao, i-close naman gyapon ang dalan. Pero case to case basis ka na. Ilang taon niya lang sitwasyon ba? Okay. Thank you again, sir. Akson Eden, Action Mark. ipapasalabay kay may nag-message diho, gapangita pa vaccination card dira kay sa Iloilo kuno tanan nga patio to ginapangitaan vaccination card kag ang mga bata hindi kasulod. Abo dira sa Burgos. Sa aton wala instruction sa amon. May mga kabataan as long as may mga guardian upod, wala ta man ginabawalan magsulod. Vaccination card sir, why naman so far ginapangitaan? Wala na. Pero Okay. sa mga matitatakis may dala pala, mga kutsilyo, mga palita, gapangita ta sila ID pero ang gina-present nila vaccination card nila. Sige. Sige. Thank you again, Sir Goy. Tiyan mo to, klaro na mga sanction ha. Sa atin sila mga motorista, 6 to 6. Sirado, subong ang dili nga dalan. Kag tibwas sa hiwaloon pa. Basi may sa hapon karon may assessment naman ang aton sila nga kapulisan kung ano ang desisyon buwas ni adlaw kung pwede kung isiradaan pa bala. Given nga daw medyo damo-damo man action Mar gina-attender sa aton sila kapulisan bangod nga tibwas may full blow naman nga face-to-face classes. So far, Action Mar, tulutawhay man ang diri sa may bahin sang Burgos. Kaya pagsulod nila, wala man tiniran na, di bala pareho, Action Mar, sa mga private cemetery, bala. Yang iba nagatinir, kag nagakaon-kaon pa, upo dira sa may pansyon. Ang diriya, pagsulod mo, mga di ka, matindi, tapos magwa naman lang dayon. But damo pati gani Action Mar ginakuha nila nga oras sa ukay-ukayo. Kadamo sa mga nagakuha diri sa ukay-ukay Action Mar. Check ta pa na karon Action Eden kay daway pa na kuno sure kung wala may permit na or Gani, kay wala pa biko ka sabat si kapitan. Di mabalaan lang na karon kon ano gini ang matabo di sila kay kung ipahimuso na di sila karon Action Mar sadya gini kay ang ila ti daan mga ginpang butang de mga tubo mga gagmay pero ti sumo dadamo sila binta. Pero Action Eden ako maglantaw sila kung amon na negosyo nila nga daan kabalo na sila nga before sila magplaster sa isa ka lugar may proseso na dapat nga sundon sila. Correct. Hindi na yung magbutang daw butang na diyon na yung sigida. Kabalo na sila guro.
Galing kay ti among na action mar gin question man sa aton sini authorities kay ti wala coordination sa ila. Oh. Balaan ni karon kung ano na ding matabo di sila action mar base may ara man kay ti hindi mo malakis ama pamangkot mga nagabantay direk hindi man sila yung mga tag-iya gid. Kundi mga nagabantay lang gid action mar sa estante direk Ang no. sakop na lang son Eden, isa ka lane gid sandala no. Yes, isa ka lane. Mama, ko di bala sir, good morning. Section Radio Bacolod. Pwede ka ma-interview sir? Hindi lang siya ko pa-interview No, yeah, sa ano ka action mara manog kadto to tani sa patio ano to di bala mangita tadi isa ka interviewhon bala action mara kay ba ko to sila ma'am good morning sa Action Radio Bacolod pwede ka ma-interview danay ma'am dirita mamo sige na ma'am Yahuya pa sa sino nga nanta ma'am Glenda ano ma'am Glenda Tupas pila how young are you madam 51. ay tuod ma'am 50 ka lang bala ma'am ma'am ang inyo siningay mataari di sa may Burgos ang tatay ko. okay usually ma'am amuhi ka mo ni oras jakadto Oo, kay para daw hindi pala tanto gutok. oo kamusta to ma'am ligagad lang nakabisita nakamutudaan nakapapahawan Subong pa lang. oo ti plano niyo ma'am pagsulod niyo to mapapahawan baka mugag papinta sa inyo pansyon sa inyo himata Matino lang gulo. kamo yan mismo yung mamatin mo oo kay to sa actually action bar sa interview to kaginang manali paninlo to 150 ang sukot nila paninlo kag paminta sa mga pansyon pero do wala ka may plano yan ma'am mag-avail sila services Wala, nakaigadala man kami sa amon nga mga gamit mo. Kami na lang gid ang gatinlo sa amon na pansyon. Okay. Kamusta to ma'am? May suman ka na to? Why pa nagano pa lang to? Good pa lang to. Kay kakagod pa lang. Nakagod pa lang ba? Pero tika kamusta ang presyo? Ang presyo ma'am sa suman subo, sa ingredients sa suman. Kung ikaw pa balo di ma'am nga manugbakal. Puros kita na nagmalahal, sugod sa kalamay. Okay na garong pilit kay do amo-amo Japon ang presyo. Pero ang kalamay, gid gatas nga condense, iba, mga Nestle cream. Nagmalahal gid tanan. Taga diin mo gani ma'am? Alam kami sa Purok Gugma sa isla. Te, makadto ito ka reaction bar kay to suman. Ma'am. Thank you, ma'am Glenda. Ano nga mo kay do init yun. Mga reaction bar na ba tiyan? Thank you, ma'am. Ano ba tiyan? Action bar, isa to sa mga naganot. Siyempre, iban, paghalin sa ila balay, nagaprepara to daan ang iban nga tigang nabi masuman nila, ginakagod ng kalaguron, antes magpadulong sa patio. Ang iba naman niya after sa patio, mahapit sa Burgos Public Market, pagpuli sila balay, amo naman ang pagluto action mar. Galing kay siyempre, dalon sa mga nagapamangkot bala, kay siyempre wala labot action mar sa mga suman, mga balensyana nga ginapanghanda. Kadamo man sang mga kwan, sa mga gusto bala magbakal isda. Galing kay Baote ang isda action mar, pero teka mahal. Aga pa ta kagina nagkadto sa may Burgos Market, pares na ang kikiro subong. Namin na siya paksiwon action mar, pero tag 350 ang kilo. Ang pasayan, 350 man, ang kasag, 400, ang palad, 350, ang dalupani, 350, ang inid, 420, action mar. Ang lali, 320 man ang gingaw, 480, ang blue marlin, 380, action mar, ang lagaw, kag ang bukaw-bukaw. Ting iban, kung magsuman, di pwede mo action mar ang pilit, subong ara sa 45 to 50 abing kilo. Ang kalamay, 90 ang kilo. Action mar, swerte na may 80 to 90 ang kilo. Ti ang gata mo pa, ang iban may ready na nga gata. Pero namin, hindi akong kaguron mo gidanay, magsakay ka na bala sa ginakagod na wala action mar, ka try ka na. Nga ikaw sakay na wala sa doon. Ano na doon kabayo nang ginakagura na? Kodkoran. Kodkora, kagura, kodkora. Kodkora na to si kada makudkod tapos si kapuga-puga kada danay sa ano. Ang iban mas nalingaw mo na. Ang iban action mark bakal kay may pinutos kay tag 25 pesos. Tiya mo na ginabakal sang iban 25, iban 30 gani para ready na lang. Pero ti kalabanan action mark amo na mo. Suman, Balenciaga, ambot kay Sir Go. Ano to iba sa station, sir? Kay Ma'am may Balenciaga, ko di tapos ko di action mark, imamahaw kami. May Balenciaga. Pero amo na action mark no, sa Pinoy, bisan ano pa kahambal, quote and quote, pigado.
mahanda gid Action Mart either Suman, Balenciana, tido kung medyo may sarang-sarang kati Balenciana kay kadamo mixture sa Balenciana mo na mo subak I mean kusuma lang yati brown lang kalamay kagata kung Balenciana ya may green peas, may atay, may manok, may baboy, may kalawag kadamo pa Action Mart no? Pero Sige. importante Okay, dawgin gutom na ko aksunid din sa imo sa ning report. Balikan ta kada dugay-dugay karon. daw ka kinam-kinam. Pero Action Mar, ma-proceed kami sa area sa mga coverage man Sige. namon. Yes, Action Mar. Opo, Japon, si Papak Nixon tahom dire, kag si Action Lianville para sa Todos Los Santos special coverage sa Action Radio Bacolod. Action Ida Naboso. Una sa balitaw na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Acción Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. Salamat Akson Eden Burgos Public Cemetery. Dugas sa mga observation sa atos sa mga action na unit reporter standby ka ba karon ay by the way kinagading ang na-mention ko to Lozuriaga Family Cemetery. No dara sa may tunga sang dalan daho. Ang isa pa gid is Lizares Family Cemetery. Amo nang pinas sa mga prominente nga pamilya diri sa may syudad sa Bacolod. Standby. Acción Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama Atos dito sa nga live stream. Si Rodelo Pahilanga, kapamati ko rin sa boss imo, Inday Blaza, good morning, happy Halloween. Jen Oesisor, Dodoy Martinez, salamat Doyo. Luzuriaga family, dara sa may tunga-tunga sang dalan nga patio. Jory Di Pumuseno, Armando Gabang, gagapamati ko sa imo sa program. Salamat Ana Sidoro. Good morning, Marilyn, kun Evelyn Di Pumuseno, bayang aga. Okay, Lorna Diligencia. Evelyn Sinaon, Jovi Munaris, good morning. Afia Kim Ariman, salamat gid. Thank you. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ongkis anak, nunang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa inyo. Apan mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Ulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, binabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunway. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit sa ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may eskwela. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano lang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang pigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mangbulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhik, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed ka mo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong duwan ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magkadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil
ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve. Babalik kita sa ato sa nga pangalagad action hotline, special coverage sang adlaw sang mga Santos. All Saints Day, November 1 to 2022. Sa nga mga tanion, ihibaloon ta naman ang sitwasyon dara sa may Southern Negros, partikularmente sa banwasang Ilog, no? Damo man na sang mga public cemeteries, no, sa banwasang Ilog, by the way, Southern Negros, partikular dara sa may Sipalay, sa Kawayan, kag dara man sa Ilog mga kaaksyon, nagligad to ginlaslasan man sang nahalitan man sang Bagyo Paing, kag damo-damo man sa mga lugar ang bahaan baw ang kadelikado dari mga kakson ang masakit naman nga ginatugas ang ihi sang ilaga bla. Hindi malikawan nga maubog gid ang tao kung mabahaan lang man sa karon nga bisan nakasuksok ka pa imo sang ginatuwag nga butas bla. Ining bots pro ko ng baha nga nalapaw sa imo sa tuhod, wide choice, mabasa gid ang imo sa nga matiis. So amo nang gina-check subong sa aton sali nga mga city kag municipal health nga talatapan, no? Hibalaon ta dara sa may Southern Negros kag iban pag sa mga lugar, no? Dara sa may area sang ikaanom nga distrito. Aksyon Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. Naka-standby na action Alvin Guavac. Alvin, good morning. Kamusta na subong sa area? Yes, aksyon na Marlon, mga alas 6 pa ng kagina, nag-umpisa na ang pagbisita sa pila naton ka mga kauturan. Diriman sa banwasang Ilog, partikular sa pagbisita sa tagsya ka mga sementeryo. Subong sini aksyon na Marlon, live kita nag-broadcast sa area sang Dankalan Public Cemetery. Actually sa banwasang Ilog may duha kita ka mga mayor nga mga patio aksyon Marlon na sementeryo. Number 1 diri ang Dankalan kag ang Ilog Public Cemetery. Medyo ang sitwasyon diri aksyon Marlon ang gapakita si Haring Adlaw kung kaisa madulom naman, pero ang sitwasyon kay medyo ginapalibutan kita sang manipis nga galom aksyon na Marlon, no? And sa sini padayon ang pagbisita sa pila naton nga mga kauturan pasulod na sa tagsa ka mga patio o kung rather sa pasulod sa sementeryo sa pagbisita sang ila si tagsa ka mga minatay, no? Actually augmented tanan full force ang mga pila ka mga kapulisan kaga iban pa diri sa banwasang Ilog, augmented man ang Ram Guardians Brotherhood Incorporated, ang kabalikat civic of course riman diri kag ang mga kapulisan Bureau of Fire Protection Action ng Marlon. The same ang mga nagabaligya, no? Amo ni subong ang the best, no? Sa aton sini nga mga kauturan. Ven ang sitwasyon sang sila nga sementeryo din nga area na koy daw bukid na ng background yaw. Correct action na Marlon, no? Ang Dankalan Public Cemetery, if you are passing through kung going ka abi sa banwasang Kawayan, southern part man ni siya action na area lang siya along the highway. Along the highway, amo ni ang barangay Dankalan, after Dankalan Galicia, and after sina Kawayan na. Why paderya ven ang kuanog patio, no? Yes sir, sakto na. Open, wala sang pader kung lantawon mo gani sa aton kitan mo sa aton sini nga background. May lalakton, malakad ka more or less mga
50 meters antes ka naman makasulod gid no kung makakadto sa tagsa ka mga lulubgan diri sa area sang Barangay Dankalan Public Cemetery. Ara pa daw ang tarpaulin ni gasatayak ni Benitez ba? Oo. Babaw kita no? Sakto no? Oo. Naglabot pa. Labot mo na sa Dankalan Ilog no? Oo, labot pa sa Dankalan Ilog ang Laragway no ni sakto no ari oh. Ara, tarpaulin gini mo atop-atop. Gini mo nga patop. Araw na. Sakto man. Anyway, action na Marlon, ang ibang diriya, Baligya, of course, kalabanan diri nga Baligya, Kandila. Pipilagit lamang ang naga-Baligya diri Bulak. Actually, ang Bulak, mabakal mismo sa Banwa, and at the same time sa Dankalan proper. Check ba, Ben, ang presyo sang pinakagamay nga Kandila, kay para nga makomparar ta sa presyo diri sa Bacolod, kaya man kainad ang pinakagamay ding sperma ang tawag, no? Pulo. Oo, dari pulo ka pesos gina mo pag check ni Action Del sa Sumag, dira pila daman. I-check tabi kay Madam. Madam, ang sperma ninyo tag pila subong? Tag 5, sir. So barato barato na kumpara sa Bacolod Magyapon, sir. Tag 5. Tag 5. Nagligad tuig. Amo mangyapon, sir. Tag 5. Wala. Wala pag-auction na Marlon, no? Ang sperma pinakabarato 5 ka piso. Amo nang pinakagamay, Ben? Amo ning pinakagamay action naman. Amo nang pinakagamay, ma'am, no? May pinakagamay pa gid. Ang pinakagamay. Ha? 3 pulo. Pulo action mar. Ang pinakagamay. Amo nang pinakagamay action Marlon. Amo nang pinakagamay. Ari ang sperma nga tag 5 ka pesos. Then ang pinakabakal, Ben? Din ang pinakabakal diri subong. Ang amo ni Cicero, ang tag 5 akon. Ang tag 5 akon. Amo sir. Bakal. Okay. Antin. Ay, yung yellow niyo. Anong tawag ta sina? Dako naman Tag 15. Tag 15. Tag 15 ni siya action mark. Amo ning yellow makitaan mo sperma man. Tag 15 so far. Amo nang mga so far makitaan ta dire sa area. Although may araban mga dicolor man kung gusto mo magluwas ni may puti, may yellow, pink, sperma tag pila ni mga dicolor mo ni nga mga Tag 3 lang, sir. 3. Tres lang action mar. Amo na ang pinakabarato 3 pesos. Oo, may bulak ka oh. Amo na lang nabilin. Amo nang nabilin mga bulak. Oo, sir, may ato pa to gobra pa sa 100. 100 action mar. Amo ni ang bulak nga ginabaligyan. Pero isa na lang ni although may mga ginahimo pa. Ang ibang diriya nga nagapadulong sa tagsa ka mga patio. Particular, yes sir. Isa sa napyaran ko bala na Ven majority why na face mask to? Yes sir. Action mark. Majority anyway kuha na lang man optional naman action mark no. May dason mag-amo ng area action daw Venia daw wagay ban tantoy guro hilig mag face mask mga tao da mabukid-bukid di ba? That is correct action mark. Kay sa Madrid sa lugar halos man gani nga iban. Magluwas lang sa ibang mga kapulisan ta may ara pagit no. Miyembro sa Bureau of Fire Protection may ara pa. Kay ari diri sa entrada mismo action mark sang Dankalan Public Cemetery ari na diri ang tropa no. Ang Bureau of Fire Protection ang kapulisan i-check ta ari unahon ta si Executive Master Sergeant Villa Vicencio. Sir, live ka subong sir sa Action Radio Bacolod. Kamusta sir ang sitwasyon diri sa karon? Ang sitwasyon sa karon nga namin mano kay ngatong at simpo maayo kag so far malinaw nga aton subong tinga area. Sa karon sir ang Banwasang Ilog I think may ara kita duha ka mga mayor nga mga patio o sementeryo sir. Duha. Tunga kami sa duha ka area sa poblasyon 1 and 2 sa Banwa kag diri sa Barangay Dankalan. About ang Tabo, ang Balikutok kag ang ibang pasir sinong maniyar gamanday dito sir? Dito may ara sa area iya sang Philippine Army may nakadeploy dito nga mga kapgo. Sir, any mandate from Police Captain Thursday Castillo sir para sa atin sining mga tropa? India po bawar Chief of Police Captain Thursday Castillo. Ginasan kami diri sa Dankalan to ensure public safety. Sagay bawal ang pagdala sa mga ilimnon sa sulod sang patio, pagdala sa mga binangon,
good nga mataway ang aton nga mga bisita kag nagakadto diri sa pasto. Yes. Pero sir, so far may mga nag-recover na kamo nga mga binangon or any bladed weapons? Meron na sir? So far subong may ara na namo na pang tipon. Pagbalik nila karon nila lang pagakuhaon. Uli nila. Muli ang kalabanan. Yes. Ang kalabanan action ven trabaho daga tapas sa kuan mo kampo di bala ti maglakat na ya pag-ulang no nga malimpyo sa sa lulubngan sang ila himata kag after sini action na Marlon ti ang iban kay ulihin na abi malimpyo sila galing kay na-collecta na action mark ari man diri ang katapo sang Bureau of Fire Protection. I believe nga si police si Fire Superintendent Kim Silicio may mando man sa ila because ang isa diri sa kampanya nga ginahimo karon sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection nga pabayan ta lang anay das Maritesa mag-concentrate kita kay Edit. Sir, any instruction from Superintendent Silicio? Last 9:24 na dula si action Alvin no dara sa may Dangkalan Public Cemetery tiarang atos ding puwersa sang Philippine National Police kag ang Bureau of Fire Protection katawhay sang area mo sa Dangkalan Public Cemetery no kag bala mo kuan mo bukid-bukid nga area why niya pader-pader ang sementeryo to action van Action Mar ari si FO1 Barrera. Sir, any mandate from your provincial director, sir? Yes sir, ari kami di sa Dangkalan Cemetery para ensure ang public sa fire safety kag mag-promote ang fire safety sa kadamaan. So among gina-promote ang kalimtan si Marites kag isipin si Edit which is ang exit drill in the home. So ang gina-encourage kita mo ng publiko nga i-practice ini siya sa ilang mga panimalay ang exit drill in the home kay makabulig ini sila in terms sa may ara emergency sa ila balay sa kung may sunog. So kinahanglan kabalo sila kung diin sila mag-exit kung in kaso may sunog sa ilang panimalay. So at least duwa ka exit gid ang ila mabalaan so para makagwa sila gilayon sa ilang panimalay kung may sunog. Yes, sir. Hindi kita malikawan, kay naging tradisyon ta diri sa Banwasang Ilog nga magsindiman sang kandila sa sining ka tiyempo. Pista minatay, no? Ano, sir, ang mga instruction from the good regional director, si Sir Candido? Yes, sir. Kung sindigid malikawan, sindi kita sang kandila kung may pista minatay. Importante lang, ang aton kandila, malayo siya sa mga pwede magdukot nga mga bagay katulad sa mga papel, sang mga dahon nga mala amon sina. So kinanglan ara siya may ara sa semento kay kung maghalin na kamo tapos pat yun gid ang kandila ay para mapahilayo kita sa sunog. Sige, sir. Sir, thank you kid no. Action na Marlon FO1 Barrera. Ang sitwasyon taman diri kay padayon gihapon Action Mar ang pagbisita no sang pila naton nga mga kauturan diri actually kung sa program ni Action Marlon ang ginatamyaw ta permi diri kag TRI ang presidente sang kabalikat Civicom si Sir 27009 amo si Kapitan Marlo Rastica no. Sir, kumusta hon talaga ang sitwasyon base sa monitoring sang kabalikat Civicom throughout Ilo kay kabalo ko gahaboy sir ang iban nga mga miyembro sa 41. Bali ang amon station subong duwa ang Banwasang Ilog proper kag andiri sa Dangkalan Galicia nga cemetery. So napartida man ning amon grupo, ang grupo sa kabalikat Civicom to Subintero Ilog chapter. So far sir, ang haboy sa tropa, so far wala man so far sa mga problema, insidente, so far sa sininga tinuon. Kasobra wala pagid man sa na-capture na problema sir. Sige, salamat gid si Kapitan Marlo Rasnica Action na Mar. Sige ben. Ang iban mani ang pila ka mga sitwasyon diri sa Dangkalan Public Cemetery. Para sa
Oplan Kaluluwa, special coverage, inisi aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Bacolod, Todos Los Santos Special Coverage. Salamat Aksyon na Alvin, 28 minutos nakaligad sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa luwanteng sigida ang sitwasyon naman sa area ni Aksyon VJ Apasible. Dara sa may matulutaw-hay pa subong ang kalabanan ng mga public or private cemeteries. Amo to gani kay sa aga pabla. No nga gina-advise ko nga mas maayo mas temprano, no? Galing kay kon sundon tagedya ang tradisyon naton nga mga Pinoy, November 2 gidya ang All Souls Day, no? Galing kay mantinanda na November 1, November 1 kapag patak sang ina nga petsa sa bulan sa Nobyembre, ang unod sa pinsar sang kalabanan nga mga kaaksyon ta kadto dayon sa sementeryo. Aksyon Radio Bacolod, Todos Los Santos Special Coverage. I-check na naman ang area ni Aksyon VJ, Apasible Aksyon VJ. Good morning, please come in. Good morning, Aksyon Marlon. Live sa Province Report dito sa may bahid ng Binalbagan Public Cemetery, no? Dito sa may barangay Inclaro, no? Sa Banwasang Binalbagan. So, sa sabi ng mga tinuan, Aksyon Marlon, matamas na, no? Ngayon, kadto nga sa isa mga ka-aksyon sa may Binalbagan Cemetery, no? Nakita man natin ang mga katapos ng Bureau of Fire Protection no, ara sa mga guwa nga bahin, Aksyon Marlon. And at the same time, mga tunsin ng mga kapulisan, ara man sa may kwangid, no? Sa may mayorgid nga alagyan, sa may diri sa may patso sang Binalbagan, no? So makita man naton ang sitwasyon diri, no? So far minimal pa lang ang tao, and ginasulod makita kayo na dito sa may Binalbagan Catholic Cemetery, Aksyon Marlon, and madamo-damo naman dito, no? Sa sulod ang tao. And again, checkyer taman, Aksyon Marlon, ang presyo sang kandila diri. And ang sperma nga ibala ining puti nga gamay, nagadangat subong ang presyo sa 5 ka pesos ang kada isa. Samtang tag 25 naman ining vigil ni bala nga kandila ining may color nga do medyo gamay ni siya pero tambok, no. Ari man diri ang barangay council sa barangay Inclaro. Mamakutan ta bala, Aksyon Marlon, si barangay Kagawad Jophil Mandal, isa sa mga kagawad ring ari diri subong nagamonitor sa sitwasyon, no, sang patso. Kagawad, good morning, live ka subong sa Aksyon Radio Bacolod. Kamusta ang inyong assessment subong? So far daw okay man, kaya tao daw na ano man ga-cooperate sa sitwasyon eh. So far, okay. Okay. Kamusta subong Kagawad ang inyong monitoring diri subong so far? Kawal mas maduram sa di pa mayo gutok ang tao subong basta sa hapon. Okay. Sa November 1 subong Kagawad, anong mga expectations ninyo? Ang kabaylan tani wala pa may hindi magulan eh. Para sa makakito diri kay boss na pa mo. Okay. Kagawad, ano ang imong panugyan sa mga taga Binalbagan sa pagkadto diri subong nila? Magdala sa payong kagdala tubig pa ano tay. Okay. Kagawad, thank you, Gred. Aksyon Marlon, nabatian si Barangay Kagawad Jophil Mandal, no? Sang Barangay Inclaro. Aksyon Marlon, gusto ko lang i-mentionar nga ang mga balagyaan diri bala sang Kandila nagamonitor gid sa aton, Aksyon Marlon, no? So sa aton nga mga ka-aksyon nga magapadulong sa may diri sa may Binalbagan Public Cemetery, no? Kapilatan naman na interview, no? Ang aton sa nga hepe ti mo ginang ginapanogyan nila nga the early the better nga magbisita diri sa may patso Aksyon Marlon, no? So far muna, no, ang pinakuli subong sitwasyon. Reg, Aksyon VJ, sa entrance ng sinang sementeryo na okay malang wala man sang pag-check guys sa mga nagasulod? Do wala man sa Aksyon Marlon, do okay man ang close ang tawo diri subong. And ang traffic management unit gani, no, sang Binalbagan man subong, no, checker man sa traffic off diri sa may dalan, no? Kay man kablo Aksyon Marlon, may duha ni kalagyan, no? Magsulod ka diri sa may Binalbagan Public Cemetery. No, kung alin ikaw sa Binalbagan proper diri ka maagi sa may
wala no nga bahin, and ang exit diri ni sa may atubang sang Holy Family nga bahin sang sementeryo. Action Marlon timayo ni nga route plan sang Binalbagan parang hindi maggagutok no ang trapiko diri sa may bahin sang Binalbagan Cemetery. So far Action Marlon no minimal ang tawo diri subong kag matamat na no nga nagadamo ang aton sinema action nga nagbisita diri kag damo kita no sa makita nga mga nagabaligya diri bala sa mga kandila no mga fish balls may mga kabataan man kita nga makita Action Marlon kag no aton sinema action na magkadto diri damo kita sa makita no nga mga taga Bureau of Fire no mga kapulisan naton and at the same time ang mga taga traffic management unit nga ri man diri karon nagabantay and at the same time ang magugid lang na interview ta ang council no sang barangay Inclaro nga ri man diri subong sa may kuangid no sa tupad gid sang gate sang sining public cemetery diri karon sa may Banwa sang Binalbagan. Action Marlon. Sige, Jay. Sige, ako muli ang pinakaulihing situation diri sa may bahin sang Binalbagan Cemetery. Direkta diri sa Banwa sang Binalbagan, ini si Action VJ Aposible. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. Salamat Akson VJ Aposible ang iban karon nga situation dira sa may Northern Negros iban pa nga mga lugar patio or cemetery diri sa Negros Occidental tutok karon sa Action BBB kag from time to time kung may ara sang talalupang doon nga mga balita may angot sa pag-obserbar naton sa ring Fiesta Minatay mabatian na una diri sa Action Radio Bacolod, no? Magapadayon ining ato sa ring special coverage karon sa Action na BBB with Action Regs Kantong. Action Hotline November 1, 2022. Nga pagpangalagad magatakop naman temporaryo. Salamat good morning kag sa ngalan sang regular nga Anchorman Action Art Tatayhupon. Ako naman Action Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Life Extension.